sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:55. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon, pero do alang-alang aton sining Provincial Disaster Management Program Division. Pero check ko kay na sa report, no? Sa lakat sang panahon si National, so far matawhay nga aton sining palibot ang pag-asa nagpalayag nga wala sang anuman nga mga low pressure area sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Pero mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Action Firing Line. Antes pa naman ang tanan, narin pinaka-importante nga kabahin sa aton kabuhi. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy.
Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:03 na. Maayong gabi, liwat, Bacolod, kag Negros Occidental. Welcome na sa pagpangalagad subong nga adlaw. Yari kita sa Biyernes. Yari na kita sa Abril 30. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Abril 2021. Bukas na nga aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube, plus ang aton sining nga Twitter account mga kaksyon. Yari ba na aton sining nga text hotline sa 0963-757-0874. Ayo lang ko sa inyo sa online, sa chat naton na online, sa live, plus ang aton sining nga text hotline. 2 to 3 liners lang ang inyo sining nga mensahe para mababasahan tagid ang tanan-tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, tubtoblas 9 tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Sa gihapon ng Negros Occidental Police Provincial Office, wala pagid sang may matumod nga mga suspitsado or suspect sa pagpatay sa kay provincial consultant nga amo iya si Marton Cue. Mga kaksyon, ginahulat pa karon kon magwa na ang cartographic sketch sa tong tawo nga nag-utod sang sanga sang kahoy sang tulo temprano pa ante sa ginluthang si Cue mga alas 8 sang gabi. Gina-try man sang kapolisan nga ma-check ang cellphone ni Cue mga kaksyon, pero ti ara sa poder sang pamilya. Ti pamilya na iya ang may ara sang sulo sa pulis, sang pamilya may ara sang poder dira kon ipalantaw nila o kon waay. Basi bla may ara sa mga text kag mga tawag nga matrace ang kapolisan or matrace ang kapolisan kung saray sino ang pinaka last person nga naka-istorya or ano nga mga mensahe gikan sa amo iyang cellphone. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita mga kaksyon, sa Bacolod City Police Office nagsaka man sa sobra 50 na ang nagpositibo sa COVID-19 nga mga miyembro sang kapulisan. Sa area na naman niya sang Nokpo, subong may 90 naka-record sining positive sang COVID-19 pero 30 diri ang aktibo. Aksyon Firing Line. Nagasaka man ang hilanat, no? According sa PNP, nagsipon kag nag-ubo. Pagkatapos gin-swab test, ang result positive. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita lokal, gin-check nato na tubalang na sa Puan Patayman sa syudad sang Himamaylan, nga taga syudad sang Talisay, tiway pagid sang suspect nga matumod man ang Himamaylan PNP. Plus, according to Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, wala saksi mga kaksyon, wala man sang anuman nga mga ebidensya nga makabulig abi sila sining investigation. And then, posible nga ginwigit lang gid ang amo iya nga patay nga lawas ang tawo sa area. Plus, pagid nga may nagpanugid nga mga tawo nga nakakita sila sa lakyan nakasulod to, pero sino ato. Aksyon Firing Line.
Ang asawa ti aminado man nga nagausar kag nagaduso sa illegal nga droga ining biktima nga si John Dale Diaz mga kaksyon. Action firing line. Surindiri man sa illegal drugs last 2016 sa kasagsagan gid sang Uplan, Tukhang. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon, si pila ka mga alkalde sa syudad sang kon probinsya sang Negros Occidental ang nagpabakuna na kaina dito iya sa provincial hospital plus nga nagpabakuna man si Governor Jose Lacson. Action firing line. May nag-abot iya nga 16,000 ka doses sang bakuna diri sa syudad sa Bacolod subong nga adlaw. Samtang diri sa Bacolod ya 7,480 ka doses naman sang bakuna nga nag-abot man subong nga adlaw mga kaksyon. Action firing line. May kay nagkawaslikan man sa bakuna ang Bacolod kag Negros Occidental. Ang ginkargahan sang bakuna hindi private plane ni Benitez kundi Philippine Airline PAL. Action firing line. Diba, kabalo naman kita nga subong ang politikas Bacolod Deporte na gid kasadya. Gamay tikab lang madamo ang istorya no? Samtang sa Bacolod nagapati ang city administrator at the same time nagapungko bilang pinuno sang EOC no? Ang ngayara sa second wave na ang kadamuon sang positibo sining COVID-19 ikumpara mo sa nagligad nga tuig mga kaksyon. Action firing line. Sa second wave na ning pananaw ko sini kay kalayo na sang distansya niya ikumpara last year. Nga mo gitong kasagsagan man ni COVID-19 nga grabe nga lockdown, grabe yang pinitensya aton pero subong mas lala ang sitwasyon. Action firing line. Kung isipon mo gani last year ang mga nagpositibo sa to may mga travel history. Inabala nag-alalabot sa aton diri nga mga OFWs, mga returning residents, kundi may mga travel history sila. Ito medyo grabe na tong kulba to. Today, ang mga nag-positive subong sa Bacolod kag Negros, mga local case na ni. So kung isipon tagid, mas kahaladlok subong ikumpara sang nagligad. Action firing line. Halong lang gid kita mga kaksyon, halong gid lang kita against COVID-19. Idi pagkalimting inyo sini nga face mask gihapon, face shield, alcohol, panghinaw, disinfect dira kaya mo ning dako nga proteksyon sa lawas sang tawo kung COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Sige, ang istorya politika mga kaksyon diri sa Bacolod subong wala untat. Kay na nagulo istambay kita sa pradahan sang salakyan ang ginaistoryahan ano gid bala ang padalaganan ni 3rd District Congressman, former 3rd District Congressman Albi Benitez. Action firing line. Ambal sa isa ka driver sa padlaganan niya sigurado ko mayor gid. Nga ambal sa isa to siya ti kung mapapili sa congressman, alangan mabungguanay sila ni Greg Sataya kay daw migs man na sila nga duha. Action Brian Borden. Action firing line. May punto man siya no? Tuod no? Galing kita yung politika, amigo kamo subong, kontrahanay kamo buwas. Action firing line. Sa politika lang, hindi lang personal iya nga kontrahanay. Galing ko kisang politika gina personal no? May mga personalay nga attacks ang magtimbang nga bahin agod nga gubon gidabang ang opponent bla. Ti ina dinamak nga pamulitika. Portis pagkahigko ina. Kung sundon talangid ang husto nga pamulitika, dapat issue to issue lang kung ano mga korupsyon pwede mo ginaihaboy. Pero kung personalon mo siya below the belt, ilay naman ang istorya mga kaksyon. Action firing line. Talagang hindi mo na ginamapunggan no? Hindi mo na ginamapunggan part na naya sang hampang sa politika ang dinamak nga pamulitika. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, manghulaga-lugayawon, tanay gamay lang dito sa balita sa nasyonal. Partigaling utang na subong sa Pilipinas, nagrabing pinanghulam no? Ang hulam subong sa Pilipinas, 18.4 billion dollares mga kaksyon. Kung equivalent siya sa aton sa pisos ta dire piso ta, ara sa 886.5 billion pesos. Mga kaksyon, paano ni bayran man? Initanan according iya sa report mga foreign loans sa tanan, meaning hulam sa iban nga pungsod sa panahon sa pandemya. Hindi taman mabaso lang aton sining administrasyon kay nga nga kwarta gingamit ginman matuod mo sa
bulig kung paano naton maalibantar ang mga utod ta sining pandemya nga ini, nga hindi ta basta-basta makagwa sa puloy-an ta para hindi kita malatnan. Action firing line. Si Finance Undersecretary Mark Dennis Hoben nagpalayag nga ti initanan gingamit ini sang gobyerno para ma-address ang aton sini kinahanglanon sa panahon sang pandemya. Ati, congratulations. Pero ang sabat diri ti paano tani bayran sa palaabuton? Kabay pa nga madula na ni si COVID-19 kaya para mamat-amatan tamani bayad man. Action firing line. Ang lain lang dire ko nang dako ginaton nga hulam halin bala sa pungsod China gid. Kay matya ko do ginaamat-amat do ginaamat-amat na sa pungsod China kuhang aton sini nga island. Action firing line. Imagine mo na, ang pungsod China nagpaandam pa sa Pilipinas. Siya kamo taga Pilipinas da ang ini nga lugar amo ni. Kung di ka mo maghalinda sang sagi nyo da ka padala sang inyo nga mga barko nyo da nga pang-away, siya basi matistingan gid ka mo. Action firing line. Di anong masay di sang presidente naton? Hipos-hipos malangi. Imagine mo na nga basi paluparanta di karon isa ka racket di kag mag ululusdang kita sa pungsod Pilipinas. May pagani si Department of Foreign Affairs nga si Tiniboy Locsin mo. Kaya nagapadala pa ya sang diplomatic protest iya dito sa pungsod China pero tinuwag na sa pakbla daw matsyag sa taga China bahala kamuda. Action firing line. Ay nako naman. Last 13 sa aton sini nga pagpangalagad. Ang iban nga balita maka-aksyon sa national sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang gabi si Senador Lacson nagahulat na lang kung ano mangin desisyon sa National Task Force to End Local Government o kon Communist Armed Conflict o kon LCAC matapos nga kadamo sa nagapalayag nga dapat si Lieutenant General Antonio Parladi Jr., spokesperson sang LCAC nga ini, maghalin na da sa sina nga LCAC nga ini bilang spokesperson. Ito mga kontrobersyal nga napangambal yung mga red tagging sa nagapatigayon sang community pantries mga kaksyon kagiban pa nga mga allegations nga layo sa matuod nga istorya. Action firing line. Tikadamo sa mga senador nga nagbatiko sa iya may nagasinggitan nga resign kada bilang spokesman kag si Lacson isa gidri siyang bal ni Lacson diri daw kalang-alang naman ko mag-file pa ko sang kuwaranto petition. Siya, bayi na lang da. Total, lapit naman lang na siya mag-retire. Ti mismo ganing pamunuan sang LCAC mismo naghambal nga daw ga pinalagpat ka lang niya Parladi sa ginawakal mo. Action firing line. Pat ang Malacanang mga kaksyon nagpalayag. Ang Malacanang nagpalayag nga may ara sang legalidad or legal nga basihan sa pagpahalin iya sa kay Parladi mga kaksyon. Ati bala mo da. Action firing line. Total inyo naman lang na hindi lang kita magpaipikto ng mga tao kaya kung isa may mga dramatization na katabo na sa Malacanang mo. Ang iban nga balita sa national, si Senador Bongo nagapanawagan subong sa aton tanan-tanan. Nagaapilar siya nga dapat sundon tagid ang health protocols gihapon against COVID-19. No? Standard. No? Kay hindi naton makaya sa Pilipinas ang nagakalahinabo do subong sa India, sa pungsod India. Siya kung matabo na diri sa aton, delikado gid. Kita diri galing ginawa ta naman nga disiplina sang kaugalingon ta, no? Pero si Bongo basi ginapanan-aw niya nga may ara iya sang iban gid nga way ginagasunod nga nagapati man sa ila kaugalingon nga pagpati, may ara da niya sang may Pinoy subong nga naghambal nga wala COVID. Action firing line. May naghambal daan niya nga negosyo ni ang COVID, kuha lang niya, ginagamit lang ni sa aton sining gobyerno para amuni muna. Guro si Bongo nakita niya nga di ta magsalig sa aton sining nga pagtuo lang gid kay nga may mga health experts nga naghambal nga ti ining COVID ya matuod gini kay hindi ilahog-lahog. Action firing line. Kag may ara man sa naka-eksperyensya sang COVID mga kaksyon nga naghatag sang testimonya nila kung ano ang ila sining naagyan sang ini sila ang ara sa hospital kag naka-COVID mga kaksyon. Action firing line. Mamanggani kon gapati kaman kun waay sining COVID-19 nga ini nga virus at isunda lang ang health protocol kay duway gid man guro may madula sa imo ko naka-face mask kada, naka-face shield kada kag naka-social distancing ka. Most likely kung naka-alcohol ka daw, buo man guro gyapon ang lawas nyo kung nagasunod kamo sining nga protocol. Action firing line.
Kundi ka nga, bigin report na to, nga may pila ka mga kongresista, duha ka mga kongresista, ang nagpanagtag sining ivermectin nga ginatawag nila. Ining ginatudlo nila nga pwede himuon nga bulonggid batok sa kay COVID-19 mga kaksyon. Ang ining duha ka mga kongresista nga ginmuno ko sinyo last night and last week pa ganin namuno ko na sinyo. Amo si Mike Defensor sang anak kalusugan, party list mga kaksyon. Kag ining isang si Rodante Marcolita. Ini sila nga duha nagpanagtag sang ivermectin mga kaksyon sa Quezon City. And nagaback up sa ila amo iyang apat ka mga doktor. Action firing line. Apat ka mga doktor nga ang isa diri si Dr. Iggy Agbayani, presidente pa kani sang Concerned Doctors of Citizens sang Pilipinas mga kaksyon. Presidente ha, take note. Action firing line. Kundi sila ni ang nagapanagtag dito. Kag ang ginagamit nila nga papel bilang resita mga kaksyon, amo ang limpyo nga bond paper gid lamang. Action firing line. Ti subong natulupangdan ni Health Secretary Francisco Duque III kag ni Director General Eric Domingo sang Food and Drug Administration. Luyag nila nga duha pa imbestigahan ang pag-usar sa mga doktor sining bond paper nga ini sa pag-isyo agud makabakal sang ivermectin o kon magamit sining ivermectin ngayon. Action firing line. Paimbestigahan nila at bond paper tuod man mo ang ginasulatan sining mga doktor nga ini. Ay na ano nga sitwasyon? Ti based diri sa layi sang pungsod Pilipinas kung pag-isyo iya sang resita, ba't naway ko ito nagkakuha kung resita, at resita itong tawag aksyonan, sang bond paper nga ito. Oo. Ti mambal diri ang batas, ang layin na ito nagahambal. Nga dapat kung mag-isyo kasi ni may kompleto nga detalye. Naka-prescribe nga mga addresses dira. Professional registration number sang isa ka doktor. Kag ang resita may ara sang natawag tax receipt number mga kaksyon. Ti ang bond paper, why niya sinatanan-tanan? Action firing line. Ti gusto pa imbestigahan ni Francisco Duque III kag ni Eric Domingo, mga kaksyon, ang mga bond paper. Nag-inano na yung sitwasyon taman. Galing kiti, may punto man si Duque mo. Mang-isyo ka mo resita, kung resita ginman ato, bond paper. Di dapat si doktor mag-issue ya may ara gina may mga letterhead, may mga name nila da, ano sitwasyon na da, ngalan nila, clinic nila, address nila, phone number, ano sila, anong expertise na dumamo na bla. Action firing line. Dato yaban paper. Tiyan mo na nga gin question subong sang DOH kag FDA. Labi na gid nga daw ginakontra ginila ning ivermectin nga ini nga gamiton against COVID-19. Action firing line. Ipaidalom pa nila ganini sa clinical trial nga ini. Nga kung isipon mo, pila naman ikaan yung ginagamit ang ivermectin mga kaksyon, pero i-clinical trial nila, agad magamit naton ini sa ginatawag iya diri sa COVID-19. Action firing line. Ay kasadya, tidamo naman ang pamatuod gani, hambal ko sa inyo nagligad, si Anay Senador Juan Ponce Enrile, kagang anak niya sini, nagamit man sang ivermectin nga ini. Action firing line. Kag madamo pa sang iban nga nagasekreto gid lamang mga kaksyon, labi na gid ang mga manggaranon, ang may mga kwarta, nagabakal siniya. Minatagaan sila prescription sa mga doktor nila. Ti subong, do ginahingabot gini sang DOH kag FDA. Kung makabulig, malingway nat. Action firing line. Oh, ti kabalo ka, ining ivermectin sa nambal ko na sa pagkabrato. Kay ara lang sa tag 30 pesos to 32 pesos lang ang bili. Kag kung imnon mo ni, according sa mga pagbasa ko diri, kung imnon mo na action-an, sa 3 ka semana, isa lang ya ka ivermectin ang imnon mo, 32 pesos ang bili. Action firing line. Na, imagine mo na, we don't know kung anong pakay sang DOH, tsindihan ko man gusto nila pormalanay, ban paper, ginman to ng gamit. Dira sinulat sang doktor, pero ina nabasahan talang, kita report talang na sa inyo. Ginapabalo talang na sa inyo nga mo nagakatabo subong diri sa pungsod Pilipinas kung COVID-19
ang pagahambalan. Action firing line. Subong adlaw ang Pilipinas sa record sang 8,748 panibagong COVID positive. Nagdugang ini sa 1,037,460 na. Samtang ang aktibo diri 73,908 ang nakarecover 946,318. Kay may nakarecover subong adlaw nga 4,143. Pero ang patay mga ka-aksyon 17,234. Action Brian Borden. Action firing line. Last City 22 Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad buwas nga adlaw Mayo 1 na mga kaksyon. Maghambal kita Mayo 1 amo ning adlaw nga dapat kita mangintaas noo nga mga empleyado. Action Brian Borden. Action firing line. Nga magambal kita taas noo kita nga mga laborer mga kaksyon aton ini adlaw buwas. So diri sa aton sa pungsod Pilipinas, ginakomemorar gidi ka ginadumdom giniya ang Labor Day nga ginatawag kay ginasaluduhan diri ang mga trabahante. Ikaw, ako, sila, kita tanan, mga trabahante kita, congratulations sa aton. Kay nga kung why kita nagatrabaho, wala kita income, wala kita may idulot sa aton sini pamilya, kag wala kita may isulod sa aton sini tiyan nga pagkaon nga ginabakal gikan sa aton sini nga pagpakapoy. Action firing line. Amo nang ginatawag nga Labor Day mga kaksyon. Pero diri sa pungsod Pilipinas, aside from that, ang Labor Day may nagadumdom pagiriya nga mga labor groups mga kaksyon. Mga advocate naton bala sa labor, naga-bulig kag naga-apin sa mga laborer naton that sometimes may mga problema. Sila nina ang nagabulig pakadto sa Department of Labor and Employment o KONDULE. Action firing line. Mga problema sa trabaho nila, why mahatagan sang kompleto nga mga benepisyo sa ila sini nga mga employers, mga on-employer, mga kaksyon, why mahatagan sang SSS, why mahatagan sang mga PhilHealth dira, kung ano pa dira abing mga benefits nga dapat kinahanglan sang isa ka empleyado. May mga advocate kita, may mga labor groups kita, lokal mga kaksyon nga nagabulig dire. Action firing line. Kag ini mga labor groups naton, nga mga sektor nga ini, isa man ini sila nga nagasinggitan sa aton sini nga gobyerno kung may ginapangayo nga para sa aton tanan-tanan. Action firing line. Like for example, abi dugang nga sweldo sa mga empleyado. Amo ni mga labor groups nagahimo sang tikang. Amo nagkisame nagarali da sa mga dalanon naton nga mga labor groups dira. Kung isa ginasuyaan pa na sa mga utod ta, pero kung nakahangop kamo kag nakaintindi kamo, sila ini ang nagabulig mga kaksyon sa paghikutar agod nga saka ang aton sini nga sweldo sa kada bulan mga kaksyon na mo ni mga labor groups naton. So next time pili-pilion tama na gina-criticize naton nga naga-rally protesta sa tunga sang dalan. Action firing line. Kay sila ni nagabulig man sa aton. Kung may problema ka pwede gid kamo ni kadangop sila kay kung kaysa may mga public officials kita nga elected, daw hindi gini makabulig sa aton kung may problema ka party labor. Action firing line. Pero ini mga labor groups nga ini nga mga private sector malan na sila gani, mga gulogagmay malang ni sila gani das ka aton sini nga komunidad. Amo pa ni ang may ara sang dako nga communication or naga-communicate kag dako sang may ibulig sa mga nagakinahanglan kon labor problem ang paghahambalan. Action firing line. Now, sa nambal ko nabuwas nga adlaw, May 1, 2021, Labor Day mga kaksyon. Ano bala ang mga singgita naman sa aton sini nga mga labor groups diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. I-check naton abi si Sir Winnie Sancho regarding sini. Kay base may mga panibag-o na naman blang nga mga tikang nga ginahimo sila sa against sa panawagan rather sa gobyerno para sa aton tanan-tanan. Action firing line. Suliton ko lang, hindi tanan nga mga nagarali protesta sa dalan i-criticize naton. Kay may naga-criticize nga ara na naman sila
singgita na naman sila, wala man sila may mabulig sa gobyerno, amuni-muni muna. May mga nagarali iya sa tunga dalan mga kaksyon, kaangay sini mga labor groups nga ini, nga dako ang bulig sa aton nga mga empleyado. Online sa firing line. Sa aton nga linya, gawa Secretary General Sir Winnie Sancho. Sir, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. Yes, Brian, mayong gabi si Imo luminagid sa aton mga mamumugon nga nagapamati subong no para angot sa selebrasyon buwas no sang ginatawag naton nga International Labor Day. Aha, mabuhay kita tanan, Sir Wen. Mabuhay ang mga mamumugon, mga laborers naton. Mabuhay. Yes, of course no. Ugaling kay tungod bala sang sirkumstansya ginatubang naton ang pandemic, hindi gid guro kung sa Tagalog bala medyo hindi makabuluhan ang selebrasyon naton tungod sang kabudlayan nga aton ginatubang, Brian. Tuod, no? Tuod, sir, no? Bisan mahambal kita diring congratulations sa aton sa paghimaka sa matag adlaw nga tanan, tinguha. Pero bangod sining panghangkat ni pandemya, kung kisa na nagakadulaan ka man na puwersa, Sir Wen. Pero buwas nga adlaw, May 1, unahan ta na lang daan. Anong mga kaganapan nga matabo diri sa Bacolod gikan sa inyong hanay, sa inyong sektor, kag sa iban pa, Sir Wen, nga mga labor advocates naton? Well, originally, ang among taning nga plano, sa mga 300 din may kabilog, na pagkatapos ang press conference, dire kami malinya sa may replika dabla sang government center na sa may Araneta Street. Mm-hmm. Sa uli, sa amon pang meeting, Brian, din pa kamayo sa grupo nga nagidlang no, ma-press conference lang, kag erase lang namo ng mga issue. Mm-hmm. Tungod sang una, base ko na may isyuhan kita bla sa protocol. Isa No? pa Kamanti, may naghalong kita subong nga hindi kita ma-isyuhan sa protocol sa pandemya. Mhm. Kag ikaduha ti ang ginatawag, Brian, nga budget la. No? So siguro, buwas pagkatapos na ma-press conference kami, pagkatapos base may jutay lang programa, Aha. pero erase naton ang mga issue no nga dapat naton i-banner no buwas sa ngadlaw pareho abis ang kahimtangan no deplorable conditions no of the workers, Mhm. not only in Western Visayas but all throughout the country no, considering Mhm. that there is a massive unemployment no going on because of pandemic no. As a matter of fact, diri lang, Brian, sa Western Visayas as of January 2020 ang aton unemployment is 5.6. Pagabot sa January 2021, nagsaka siya sa 9.1. Mhm. And that would translate into about 312,900 unemployed workers. No? Wow. Paano makasiling nga ma-bounce back ang aton ekonomiya, makabangon, Mhm. kung amo na kadamo ang wala sang obra, mabudlay, no? Mabudlay, Brian, kag mapiot no, sa sitwasyon sang aton mga mamugod. Aha, iningin mention mo, Sir Wen, nga data nga ara sa inyo nga mga unemployed. Ini sila, Sir Wen, nakabaton ini sila sang ayuda gikan sa gobyerno naton or ano ang mga ayuda man nga ginahatag sa ila gikan sa mga employers nila? Kalabanan, amo na ba amelioration fund nila no, mga tupad kag the usual program of DOLE. Unfortunately, hindi man tanan makabaton sini kay there are employers who are not applying no for their employees. Kaya man ang pinakamadasig sini nga, Brian, nga proseso nga dapat ang mag-apply employer mo. Correct. Ipasulod sa ila account para mabaton gilayon sang aton mamumugon. Kinara yaway ga-apply. Kinanglan may individual naman to kadto ang mga workers sa DOLE no, which is difficult for them. No, I don't know. Basi nga siguro matiyag may mga violation ng mga kumpanya nga why sila nag-apply, pero that is a lost opportunity, no? And the funds are intended for the workers, not for the employers, no? Muna gani nga mo na ang kakulangan sa mga empleyado nga why sila nagatanaw sang mapiot nga kahimtangan sang ila mga
mga empleyado. Aha, kabalo ko Sir Wen kon labor gani ang pag-istoryahan halos tanan natungkad mo na ini Sir Wen. So, way kita sang laye nga maglagas sini mga employers naton or employer abi nga wala naga process ang needs sang ilang nga mga empleyado Sir Wen. Do ka budlay naman na. Amo na tani dapat nga usaon no nga sakto nga pagtong karon no. Usisaon mo ang isa-isa ka mga kompanya nga ang gin-forfeit nila ang ina nga mga oportunidad. Ugaling kay Brian bala, unfortunately, ginagamit ang pandemic nga pangtaming. Ang schema, no? Para nga, naging balibad na lang nila ang tanan-tanan nga mga kuwan. Ito na, gindasok na lang nila sa pandemic. Pero ang tutuod lang may mga employers ya po nagampang sang exploitation kasi bisan ang pandemya kanina gingamit nila niya para nga makahimo sila sang mga dinaya tag makaginansya sila no, not considering the inhuman situation that they are inflicting upon the workers. Amo na dapat ang imbestigahan sang dule naton na Sir Wen no, ang ining mga kung kaysa mga alibays nga pandemya or bankrupt sila or ano nga sitwasyon manira kami or mabuhin kami tao pero daw hindi justifiable Sir Wen no kung isipon mo gid. Correct kamante sa ako niya pagtanaw no, it's a matter of personal opinion. Aha. Ang gobyerno bla nag-hire sa mga expert, mga consultant, tinatawag black star, no? Pero these people are creating organizations which serves as a mechanism to strengthen social control on our social life so that in the process, social opposition or criticism is prevented. So, hindi nila tani na yung paggamiton. Wala nga, natamaan na Brian ang mamumugon sa katigaduhon, wala sang obra, tiipiton mo pa. Ang wala sang aton di nga sistema do close open. Anay kay bago lang naka-abre ang isa ka gamay nga establishmento, nakabalik ang 6 o 7 dabi ka worker, dugay-dugay sirhan naman, no? Kay may restriction, no? So daw hindi kita kaintindi. I think on a national level, there should be a re-evaluation of the implementation of policies, particularly on restrictions in the workplaces and reducing the number of hours of the workers, no, rather than imposing restrictions that would cause economic strangulation. So buwas sir ning istorya aton isa ini sa mangin kalakip sa inyong may panawagan kamo sa gobyerno buwas nga adlaw. Ang among tani gidya nga kadugay naman sa dinambal nila ni Brian nga wage subsidy. So man ikatupa, no? Kay kinanglan tani may ginatawag kita nga pandemic emergency relief allowance. Siguro hindi kasarang ang kumpanya. Tagaan sa gobyerno sa ginatawag nga wage subsidy for them to have an immediate economic relief. Sekundal mo pa ni sa Kongreso. Siyam-siyama ni saya kasi anon mo pa ang kumpay magkumpatay ng kabayo, no? That's why. Nanglan naton tani immediate economic relief for the workers to at least they have something to get by, no? In the midst of this worsening economic conditions, Brian. So aside gili amo tingin mention tabla kay nang ako ng gobyerno nato ng duli hindi kalagas abi sa mga employer dira subsidy na lang aton dapat ihatag nila para mas madasig ba Sir Wen ano pinaka basic bala nga bulig bala nga inang mabaton dahil sa mga tao mismo. Correct. Okay nang lang tani Brian, economic package bala nga immediate relief. Ugaling kay mati ang duli man, kita no bala ang makasulod sa duli daw limitado. Kada ang pati ang kaso sa duli na apektuhan. Correct na. Pati ang natawag natin nga the right to self-organization. Mano ko naman, nagalinyada, tapos may tanan nga protocol. Ara, ang kaso ni mo, labor case nga masolve, abi natin, let's say, within 3 months, kasi madlagan sa 3 years, no? Tungod sa under the prevailing circumstances. Amo nagaling ka pait gid sa Pilipinas kay ang
ang duleng nga monetani ang mga dampig sa mga empleyado ay damo pa yan nag-ipit sa mga empleyado, Sir Wen. Kagun sa tugod lang, without mentioning names, sa 25 anyos kong eksperyensya sa labor movement kag as labor representative to the Regional Wage Board, damo man da corrupt nga mga inspektor eh. Hindi na ko nila sina masugiran. Kaya nga, pagkadto nila na to, pagkabot nila sa, nakabalon na to yung ila kaladtuan nga ma-inspection sila. Pagkabot nila, pagkuhan about face na sila dayon, pero tiho na. Kadamo, kita sa experience nga mo na galing kalaway man lamag pinpoint kita, but ang mga corrupt dira, ang mga labot sang labor inspector, ang kapakuno-kuno man ang mga opisyal bla nga nagapulongko sa lamisa, whose interest they catered to are the employers and not the employees. Amo nang pinaka-worst nga practices sang Philippine government, Sir Wen, ano? Nga we don't talk kung may katapusan ina or magapadayon na lang ginaasta sa katumtuban sa aton nga mga apo sa kaapuhan sa apo pagid. Sir Wen. Kaya man, Ryan, gagawin ko ang imong ginambal. Kung sa duli, kung hindi ka da mangakig, kag hindi ka siling magpangisog, why mamasapak si mo da ang ordinaryo nga mamumugon, makadto da, buwas karon, kapin pa kung why man siya da kilala. Amo na kung kisa, ginaupdan ko mga workers, taga pangakig ko, di masiling sila suplado si Mr. Sancho, di masinuplado gid man ko para nga buligan yun yung mga workers na hindi bali, tawgon nyo ko suplado, tang sa hindi nyo pagsapakon nga ang kaso niya magadlagan lang sa tinuig, way gapon madiparahan. That's why, amo tong mention ko kay na, way kuya gapasipsip si mo Sir Wensling ko hambal ko, not all nga mga nagarali dira sa dalanon i-criticize ta. Ibahon yun yung iban nga nagarali da like sa inyo Sir Wen nga nagabulig iya kag damo na ginang nabuligan kon labor ang pagahambalan. Pero Sir Wen, may ara man sang committee on labor sa mga elected officials ta Sir Wen. Duway kukbati, no? May ara na? Mera Di duway man sa sila. Sanggunianta. Di may ara pero duway kukbati gagihuhaw, duway gid no? Di malibor hearing na Brian kung may isyo. Malibor hearing na ang komite, tipisa mo lang. Tapos si Ringway naman, nabla siya daw natawag naton bla kaluya bla no. By the way, gali Brian, no, I hope you won't mind. Yes. Ay isa sa mga issue nga dalo na buwas ang sovereignty issue no sa West Philippine Sea no. Isa pa gid na. Why kami nagasiling nga magira sa China, kundi ang amon lang yang i-assert nato ng aton sovereignty kay aton ini territory mo. Karon, with all due respect, Brian, to our president, pero ang iyang hambal nga wala na kita sang may mahimo, ang iyang hambal nga may utang na loob, I think iyan ay rason, entitled mo na siya siguro, kasi presidente siya mo. But above all, I am speaking as a Filipino, above all, kung ano man yung utang na loob niya kung ano man opinion niya, the bottom line is our sovereignty. Our sovereignty is not for sale. Our sovereignty constitutes our democratic principle. And our sovereignty is the cause and the main reason why so many of our heroes and heroines died. Na naging panginmatya nila ni mo. Di karon pag-abot sa tion nga i-assert na naton ang aton nga sovereignty, wala gid may nagahulag no. So it is tantamount to acquiescence bala Brian. Daw ginhatag mo lang, ginrelinquish mo without any struggle, and to me this is not correct. May naghambal ganing nga tindi ba na sa administration ni Duterte before pa man lang ara naman na danang China tinga si Duterte basulon ta. Amo nang masaming batian ta ti kung isipon ta gid kung sino nga pungko or may next president kung sino abi dapat i-process ginagyapon kung sino man nga ginsugdan sa Sir Winnie Sancho sir ano? Kaya kinanglan man Brian, we have to join the coalition of nations kung may claim man dira sa West Philippine Sea. Kag erase naton ini before the United Nations. Karon ang punto ko lang nga hindi ko matulon dala Brian. Kita pa yang balance ang China nga respetuhon ang ila sovereignty in which
case, ang atong sovereignty ang in-violate nila. Amo na na Sobra sila naman ha. Amo na sila gid ka puguso gid Sir Wen mo ti ginaugtom ta na lang gani ang kasakit sang buot bala. In fact, may isa ka grupo nga nagpanawagan na Sir Wen nga pwede na ta makapangayo tabang sa iban nga pungsod sa ginahimo sang China subong Sir Wen. Ang dapat mo, by the way, Brian, there are 1.6 million Chinese workers in the Philippines. Grabe. All of them are disguised as tourists. 119,000 has been given, as of 2018, has been given special permit. Ang 51,000, ang bot kung ano naman na nga permit, ginatag sila sa Bureau of Immigration. So ang bot sing ganon, 270,000 ang Chinese workers in the Philippines. And in the process, they have stolen our rights to work. Ang Filipino, unemployed. Pero ang insik may ubra siya. Hindi. So ang hindi ko daw maagwantahan, Brian, ginagaw na nilang ubra naton. Ginakontrol na nila nga aton ekonomiya. Ginakontrol nila nga aton mga employee, kaya mga klabanan employer, di mga Chinese mo. Tuway ko yung gambal nga malain na sila. Karon i-allow to pagid nga agawon nila nga atong teritoryo. I-allow ta pagid nga agawon nila nga atong sovereignty. I think that is too much. Yes. And we need to protest. Kasobra na gani, imagine mo na damo di hindi taga aton ga trabaho pero may mga OFW tang ginapadala sa iban nga pungsod. Doon di maintindihan no? Doon din naging mga panapang gobyerno to sa Pilipinas. Sige, ulo agwan tahon tanang ni hasta may kaya ta nga magpalayag sa aton hibubunot kabay pa Sir Wen. Magalabot ni sa taratapan sang presidente kag matalupangdan man ang palayag naton nga kasubong nga simple nga tao. Sir Wen, salamat sa time. Good luck sa aton tanan buwas kag advance Thank you. happy Labor Day. Masyado machimpo ka. Yes, Sir Salamat kag mayang gabi gid. Salamat, Sir Wen. Action Firing Line. Labor Day, boss mga ka-aksyon, timo mga ara sila sang press conference nga paghiwaton ato kuan lang to, initials lang sa mga issues nga i-raise nila tomorrow against sa gobyerno, hindi kay against nga away kundi ipalabot nga mga hingyo kay Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Pwerte yan, no? So, ang mga laborer naton dira, tanan-tanana, ano man nga sahi sa trabaho, congratulations sa aton tanan-tanan kay nagakatibawas kita despite sining pandemya, despite sining magulugagmay nga ginabaton yung sweldo dira, pero ara nagahimakas kita ka nagatindog, ginapatindog ang aton kogalingon para nga makaalibantar kita sa kapigaduhon. Action Firing Line. Ang ato nga pagpangalagad naton mga ka-aksyon dulong sa aton sang Zanton Plus karon dugay may mga dalagko ta nga balita nga dalon sa inyo. Preparar lang ka muna ang inyo sining dulunggan kag inyo sining pagplastar kay kaming bahala sa inyo sining gabi mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifeboy. Naghugas ka Mga utod si Sir Eddie Laus ara gyapon nagamonitor. Si Francisca Puso Madiraso, good evening Sobray, watching from DC2 Region Pearl Homes Subdivision Alihis. Rosalina Ariliano, Francisca Puso Madiraso, Eva Gradas Baterna, Christine Minyes Villalubos, Jeneline Villasor, Alma Agrabanti Sabater, Dona Robles Prodigalidad. Good evening. Gamonitor sa San Diego, California. God bless. Salamat. Erlinda Hiroy Imalay, nagamonitor man sa MDF Beach Resort, Cebu. Kumusta da? Dumayo da, na? Si JP Gropi Howard, daw hindi na kabayad, pinasinaya. Gamit ka gobyerno, pero mga kawatan yung gobyerno lang nakaginansya. Aso Zena Cabales Aurelio, nagamonitor sa Barangay 35. Thilo Langrio. Mayang gabi, Sir Brian. Lantaw lang kami diya. Si Junel Nene Liboon, Mary Ann Liboon. Alex Montesa,
Sir Brian, may mga politiko man ayhan nga self-centered, inang mga grave or grabe ang paghanga sa ila mga kaugalingon. Miski sa pagpamati sa ila mga botanti, wala sila nagabaton sing advice para sa ila kadalagan sa ulihe. Tiwagi ko kubalo sa na, no? Sir Brian, thank you gid. Mabuto ko sa ila kung madaog na sila. Mga pulpul. Manjo Arnijo Ara, Melvin Salodares Abdo, thank you gid. Naga-monitor. Ang mga tawo na subong mainto, hindi na subong mainto, kaluluoy ang bakulod nun. Wala ka mo. Si Warren Ortez Araman, Alex Montesa, ginadalahig ni Choi Farlan, si First Lady kag si Calvo basi makarusan siya sang tanan nga senador kag di na to kag senador kay Pacquiao pang basi majaban siya tangkugo sir nga ang kakontraya gid sa mga senador estupido gani kuno. Si Cory Vidaha nagamonitor sa Kuwait, Ima Yanson araman sa Masville Kubay LCC Bacolod, thank you gid. Ellie Lupo, Action Brian, good evening sa imo background the Action Evening Balita. Sige, thank you again. Hindi Action Firing Line na, no? Background daw Evening Balita edition man na yan. Thank you again, sir. Na isla na. And Vilia Viray, good evening, Sombray, and all listeners. Keep safe, everyone. Thank you again, sir Lupo, ha, sa pag-remind. Thank you again. Elmer Boyet Villamor, maayong gabi Action Brian, tamyaw ko lang sila ni Ami Cab Inchik Halando ni Dira sa relocation na Carlota. Nga nagamonitor gid, salamat. Melvin Solidarios Abdo, sundon ta ang mga protokol, how about ang mga barangay, agilang ang ilang nga sunod sang protokol. Mga barangay wala nagasunod. Di kay ang DILG to ginmanduan na to ni Duterte nga ang mga alkalde takag barangay kapitan pang tagaan penalty kung wala sang health protocol standards. Tilan tawon tani kung paano ini para mapabalot ang publiko, no? Si Azucena Cordova, good evening Sumbray, at sa imo upod, mga upod, watching lang kami sa dini at guaranteed permi. Action Radio Bacolod. God bless. Thank you, good. Diding Alojamiento, may gabi Action Brian, always monitor kami barangay Antipolo, Pontevedra, salamat. Reyamil Ladjo Araman, Josephine Rice o Risi, may county di sa Oklahoma nga gagamit sang ivermectin. Ginbalita nga nag-work gid. Nagnubo ang number sang COVID patients sa hospital. Damo na gani testimony sinati kay si Duque kag si Domingo, ma-clinical trial pa sila. Mindal Yalto nagamonitor man. Lilia Taton, stay safe lang. Eva Grandas Baterna, good evening Brian, tamiyaw ko lang Daphne Gay Rodriguez, congrats nakapas siya sa board RPH. God bless ba? Congrats. Jonafi Planas Dumasig, hello Aksubray. John Patrick Abapo, good evening Aksubray, shout out lang ko sa tanan nga pateri, especially si Olga kag si Diday kadto na di kag magbakal sa mga pats kay may paaman kagid sa amon. Thank you gid. Bow, God bless. Dira naguro sa Pahanukoy ay, no? Sa Pahanukoy gini nga area or Tangob, no? Thank you gid. Elmer Boyet Villamor, maayong gabi Action Brian, tamyaw ko lang si Ami. Nabasa ko na, no? Josephine Asisor Araman, Susan Gonzales, Lodi Narciso, hi lang ko no ka Sir Winnie Sancho. Angelina Galupo Araman, good evening Action Fred. Si Brian niya. Lodi Narciso, dako gini bulig ni Sir Winnie sa mga workers sa Negros Occidental. Correct na. Sherlyn De Guzman, good evening Sumbray, the best gid ang program mo para sa tanan nga Pilipino, makawiwili gid kag tuod nga report. Thank you gid. Makabasa na sina lingaw nako. Teresita Lavadia Araman, Action Brian, I'm watching you. Salamat. Philip Laurente, nagamonitor man sa Minuyan Morsha. Si XM Lizares Gostilo, pahamot gid si Wansyo ba?
Labugay man na ang tampuhaw na. Nga angin ano ya ka, sir? Hanilyn Vasquez, good evening, Sumbray, watching from Pahanukoy, greet ko lang si Budoy sa Kabog. Jobal Trinidad, Jen Oy Cicer, Noe Erwin Gonzalez, Sherlyn De Guzman, Sumbray, greet ko lang family Fermo, Quaicon, Guzon, Grijaldo Diles. Salamat. Suzette Alunan, good evening, Sumbray, shout out lang sa sister ko sa si Cora Gayuso, happy birthday sa Talisay. Thank you, Sir Brian. Wilma Inocencio Cabarles Araman, Nonoy Castanida, good PM Action Brian, nakalimutan na ni Mr. President ang lupang hinirang. Ang word da bala nga sa manlulupig di kapasisiil. Tuod no? Mayo na ipakanta sa iya lima. Ipangitaon ko na Sir kay i-replay ko na. Thank you, good sir. No? Jocelyn Libon Dispoho, Roldan Felizardo sa Quezon City. Salamat. Harold Malacaste Araman, Teresa Soriaga Flores, nagamonitor sa Fortune Town, keep safe. Si Wilma Araman. Shine Del Rosario, nagamonitor man sa La Carlota, Holy. Sa una sang kampanya si Tadi Saison, upod pa kami sang nagdaog na hindi na ko pasudlon sa office ya. Sa iya staff, duro pamangkot kung may appointment ko kuno. Di na to man. Amo na ang politiko. Ay kasadya. Alex Montesa, tamiyaw lang si Madam Vanessa Meya. Sister Kelly Jilly, Lily King, kag sa tanan nga tropa sang pamilya EFC New Transformation. Kudos. Padayon, madamo gid nga salamat. Sige, na balik ko na ginugay, ma-relax lang ko, la 7:53. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:59 na. Gina-endorso ginaton sa inyo mga Anti sa report action Eden Aboso gikan sa Kapitolyo Provincial. Good evening, Sumbray. Gintawag sang Juan, isa ka general nga istupido ang mga senador gani ginkasuhan ini siya. Samtang ang gintawag sila ni Bernard Bantag sa Bucor nga mga buweset wala kaso. Diin ang pinakabugat, buweset or istupido. Action Bray and Mingle Sweet 16 sang Sis A. Bacolod. Buweset kag istupido daw pareho lang masakit mamatian, no? Ay sus ko.
ang ini amo pa ning natagaan nila gani panahon gani no. Gani kiti di man guro naton gid pwede nga suluhon talang gid focus si COVID-19 sometimes may mga importante pagid nga iban nga dapat tagaan sang panahon. Halin sa kay 1080, good evening Sumbray, cotton bonds ang tawag sina. Anong bot silingon si man? Ti imbestigahan gid na ni Duque kag ni Domingo ang pundo sang PhilHealth nga gatunaw lang kag iban pa wala mabalaan kundi magkadto wala man sila nag-imbestiga. Ipokrito si Ramon na namo gina Choy Ramon namo nila mga kimi kag mga waywaay nga mga dapat hindi batagaan panahon among panginatutukan nila. 3005, good evening Sumbray, naga-monitor no sa naga sila Carlota, Mercy kag Boy Salmorin, Esther kag Carlos de los Santos. Salamat. Sige. Good evening, Sumbray. Insakto gid si Sir Winnie. Mayo pa siya mayo pa sa presidente ta. Tod na si Sir Winnie kadamo na nanabuligan nga mga labor problem mga kaksyon. Si Nono Miravalles naga-monitor man. Sige. Action Bray, tamyaw ko happy birthday sa kay Jewel Malba. Ang gapanamyaw Yolanda Pasamante. Salamat gid. Sige. Naga-monitor man gani si Grace Meaton Casen sa aton sa Manville Royal Subdivision. Salamat gid. Joan Mel Araman sa Victorina Heights. Si Connie Victorino naga-monitor man o kon dormatorio sa Silay or Talisay naga-monitor man. Francisco Guangco. Good evening, Sumbray. Shout out lang ko sa apo ko si Ken. Kag ako nasawa na si Jonah Guangco. Naga-monitor gid subong sa Makati. Thank you. Alas 8:03. Action firing line. We have on the line Action Eden Abo sa Bakaksyon gikan Kapitolyo Provincial. Anong kaganapan kay na? Nagpabakuna na si Gov Lacson kag pila pa ka mga alkalde. I understand may mga board members pa about ko nadayon gidto kag ang mga department heads sa Kapitolyo Provincial kag iban pa nga balita. Ang ini nga balita na Action Eden Abo sa dulong sa aton sa D3 Bio Reports. Action Eden, good evening. Nag-action Brian, no, na kaginaw kaya na to. Nakakuha na si Gov. Nakapabakuna na gid siya? Pabakuna na siya do trending pa kagina. Kaya do nag-ubat si Gov sa yasin nga polo shirt lang yung ubay ha. Kayo Nick, ganino kay ang iban nagpabakuna nga mga elected officials. Kung Action Brian. Siling kong iban nga mga elected officials nagpabakuna kung hindi nakabarong Tagalog, naka-blazer abi, no? Correct. Si Gov Kina naka-t-shirt black, damo na? Nakabarong siya. Nakabarong siya. Si nag-uba siya bangod kinanglan pavaksin siya sini nga abaga. So nakakuha siya, nakasando siya. Pero ang iban way gina ginauba yang barong iya kag blazer, iya ginakalukos na pababaw, iya gin kuha iya gid no? Kay medyo gutok bing yang muscles. May rason. Makita ginang muscles si Gov Action Bright. Dogin tan-aw mo gid ang muscles niya. Nga kabalo kagid gid tan ako. Di kay kanako mo sang muscles. Sige, go ahead Action Eden Pero anyways, Action Bright kay ina dito to giniwat sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Kag ang bakunahan, of course, mo si Gov Lacson, ang mga alkalde diri sa probinsya, mo sanday Mayor Manuel Escalante, Mayor Pedro Zaico, Mayor John Ray Tabuhara, Mayor Nicolas Yulo, kag Mayor Rumayla Mangilimutan. Si Action Bray, si Mayor Ernesto Estrao, mapabakuna man tani. Okay do na report ko na mo si Mayor Estrao, si Mayor Nadi Arcillo, Manulet Escalante. Kamo ning prioridad di ba? Oo, ara to sila. Wala si Mayor Nadi kaina Action Bray. Si Mayor Estrao ara to, pero do medyo sa screening kaina do high blood siya. Di na defer Action Bray, wala na dayon ang pagbakuna siya. That's why 5 lang sila ka mga alkalde ang nabakunahan. Kag wala nabot sa mga alkalde Action Bray, Araman, Sanday Board Members 6 Tog 1 Zone, Victor Havillana,
Manuel Frederico, Samson Mirhan, kag si Ma'am Araceli Somoza. Ang sa Department Head Action by isa lang ni si Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena. Siya lang action by ang ara to kaina nga nabakunahan man sang Sinovac vaccine ila tanan ha kontra COVID-19. So may ara na sila action by syempre una pa lang to nga dose may natalana pag nga second dose man sang vaccine. Ti sunod kay Dr. Mary Ann Maestral, Chief of Hospital sang Teresita Halandoni Provincial Hospital, kasugtan sang tanan action by nga magpabakuna kag mismo ang gobernador nga Sinovac ang ila sinigamiton ilabi nang aprobado naman sa mga eksperto na mahimo iniihatag sa nagaedad 60 anyos pasaka kay una-una duso butong taksyon bay kung madumduman mo nga may ara to kwan una-una ang Sinovac hindi pwede sa mga 60 years old above aprubahan naman action bay kay tihambal nila medyo kulang ang supply especially sang AstraZeneca. That's why nga sa ilaman nga pagtuon wala man sila gapataka nga pwede ang Sinovac vaccine para sa mga 60 anyos pasaka. Ti kalabanan to kaina sa mga alkalde kag mismo si Gov senior citizen naman action by mo. Ti 60 years old above pwede sila. Senior nagli si Gov? Yes, 60 plus na si Gov. Pananawan ko siya mga 50 plus pa lang gini. Oo. Oo, ikaw gani do 25 pa lang. Ay are man yung manugid yung isang Ay sorry. Especially pag makita to nila yung saot. Hindi ka kikiway to kakita si manager pag hipos na na. Ay, sorry. Oo, kay makita ayaw to karon ma-disgrace kita, no? Hindi do pang ano to, do pang 18 years old. Pero pamatian to na action bry si Dr. Mary Ann Maestral. Ay dali lang daw nagatiyog si Dr. Mary Ann. Ga-loading pa? Basi may Sige, screening. pa siya. Ha? Basi gina-screening pa kung pwede mabakunahan o kung hindi. Ari na siya. Ara siya, sige. Ano na mga comorbidities? They were required to have iran for their attending to There are special comorbidities na kinangan iran. But so far, sa nakalala ko sa ilan, okay man sila tanan. Except kung may I guess na wala So, wala man gini. It's that we decided to extend the observation time to 1 hour. Action Eden? Action Bry. Okay, medyo medyo magahod siya gamay, pero okay naman na-explain mo naman Action Eden, ano? Okay, na to. Mga 1 hour to sila gin-hold Action Bry after. Inobserbahan. Obserbahan na naman sa, pero to okay lang tanan nakapauli nga sulhay. Oo, yes. Kagatigin na heads up lang sila action bray nga ti base magpuli sila balay. Base bala posibleng maglingin ulo nila gamay. Normal lang na kuno action bray. Why to madayon ang AstraZeneca nga gamiton sa mga head departments to kag mga department heads gali kag subong man ang mga iban nga mga board members to like Somoza? Wala action bray kay nag-agree sila nga Sinovac vaccine ang ila sinaction bray nga gamiton. Ang mga senior citizens niya kabalo naman kita nga A2, A3 sa priority list ni action bray ang to gani hambal ni Dr. Ernelia Tumimbang nga medyo do layo-layo pag guro nga matapos hasta ang A7. Yes, kahit ginakulang daan action bray ang bakuna subong may nag-abot kay ina sa nga 16,000 vials. Pero alintog yapon sa gobyerno national kaya ang gin-procure sang Kapitolyo Provincial. Wala pa to action bray lutaw-lutaw pa to kung saan o maabot. Kaya ginauna action bray syempre ang government to government man dira. Kag ang una man nga mga nakabayad kag naka-purchase man action bray. So kwan inang kaina may nag-abot nga Sinovac man to gyapon. Sinovac man yapon action bray 16,000. Abuno sa nasyonal na iya. From national na. So 16,000 ka vials when they stand 8,000 ka mga tao action bray kay para duha ka doses ang mahatag sa ila. Okay, anong ginkargahan to gani kay na basi sumala ko bla pal ang ginkargahan? Reduction bray check ta bala kay insento kay na ni Dr. Mimba ni Dr. Zifard mo. Ay wala na butang.
Basta vaccine transport action Brian nag-abot kaina alas 8:41 sa airport nag-abot. Gindara diretso action Brian sa cold room sang probinsya alas 9:28 nag-abot dito sa cold room. Ang 16,000 vials sa PHO distribute man ni action Brian sa kada banwa kag syudad. Samtang ang CHO Bacolod nakabaton niya sang 7,500 ka mga vials action Brian. Ang Bacolod na dira nakuhaon sa 16 o kon separate gina iya? Separate yun action Brian. Okay. Bali 16,000 kag another 7,500 pagidya para sa Bacolod alone. Nagdungan ni sila abot de? Dungan abot sila action Brian. Why man ni nagkamog? Nawala man Why Kaya man ba kayo? nila para manistanan Hindi na sila ano na, politika. Wala. Kaya ginkargahan to sa nagligad to, yan ni Benitez lang ang private plane niya. Adon naman ko to. Daw ginakamog, ginila subong. Sa inupa. Bala na sila. Amo sila. Anyways, Dayo pataya. congratulations kay tiyang Negros Occidental kag Bacolod. Nagakabaton kita diri. Even though Action Eden nga ining padala din nga Sinovac ni do uluwas lik lang nga aton di do sulusubratos nasyonal. Gani. Pero ti pasalamat kita kay ginaulikid man kita direction Brian. Oo. Ano nga tabo sang ginbakal sang probinsya nga daw ay pagapon dinamdam-daho mao? Amo to gani action Brian pamangkot taman ti Malila hindi man sila siguro kung saan man to maabot ang gin-procure nila. Kay ti syempre action Brian ginauna danay ang iya ka national government nga gin-procure. Pero nahibaluan ta naman to nga gitagaan ang kada banwa kag syudad local chief executives governor nga makabakal man sa ila kaugalingon bala para sa ila nasakupan galing kiti syempre ginapasunod man bala action Brian kumbaga ang mga nagbinakal man. Okay, amo na bi. Ang pagsulundan abis ang DOH subong Action Eden ang probinsya o kon mga highly urbanized city like Bacolod kung magbakal sang bakuna hindi kaya pwede ya ka diretso Action Eden ya sa producer iya mo maagi kagidya sa aton ding Pilipinas gyapong mahal. Yes, may mga agreement pa sila action Brian. Oo, that's why nga kung ati syempre unahon gito ya sa nasyonal ang ila man to kinanglanon sang sa aton dire. Kabalo ka dire sa Bacolod, ginamuno na sang iban nga by next month, Mayo, Hunyo, Hulyo, basi maabot na diyang AstraZeneca nga gin-order. Ti sa probinsya, daw ay pamandiyang dahop na? Wala pa batia action Brian. Ti mabalaan ta lang na kay ti palayag man na nila kay hindi naman na matago. Pag kinanlan, yapon ihatag sa mga tao action Brian. Ati, guro, kwa na? A matter of kwa lang guro. Kwa lang ni guro. Months mala ni guro Action Eden, basi maabot na gin man or pasi kulang lang sa pitik palabtik tos nasyonal man? Dolo diskarte, abe? Basi man action Brian. Kay kadamo man ka, we understand, kadamo man sang palaligban isang aton sining gobyerno national action Brian. Gun sa bagay, no? Oo. Salamat gid spokesperson na ETF national. Hindi man na. Mapatian nga ni nila. Local. Pasikaton ko kita yung mga hindi na bala. Nawiran ko pa bala. Hindi na bala kay imagine mo nang hingagaw to gani nga. Action Eden, salamat gid gi basi magdamo pa na hindi ko yan. Gusto ko sigpunan mo to. Sige. Hindi ko yan. Joke lang, Brian. Sige lang, mo lang breather to. Pero kay natuway pagidman sang kwan, way pa sa nagpabalo abi or nagpareser nga dason bakunahan naman nga mga public officials sa probinsya. Wala pa man action Brian kay nagpasunod sila bala sa priority list nga ginpagawa man sang DOH. Nga konya na ay dulan gidya kag saludo gid ko si Mayor kwan mo Milicio Yap bala sang Sagay. Yes. Kay siya gito Escalante rather. Kay siya gitong una-una nga mayor nga nagsabak gidya sa panawagan sa DLJ kag daw na kwan pa to sila, nadala pa to sila sang pinangakig sa DLJ Action Eden now. Gani, do nagkalaula kita sila action Brian. Pero naka-justify naman to siya. Correct. Amo na dang importante, wala nang problema. Why na problema? Salamat Action Eden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa Balita Oras Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Las 8:15 na. Sa aton sa nga pagpangalaga ng Balita Action Eden Aboso dulong sa aton sang
Karamat-amat na nga ton sining mga public officials diri sa Negros Occidental nga nagpabakuna mga ka-aksyon. In fact, ulihin na ni sila gani sang sa iban pagid mo. Pero ti galing kay ginasunod ang husto nga proseso. Hindi man basta-basta nga sagi ka lang yung kapabakuna da nga wala na process kay base karon malain ka pa, no? Maglain ka pa, mapapanaugan ka sa mga show cause order o kung mga ulo order da madisgrasya ka pa. Action firing line. Nagluntad to kay Mayor Melicio Yap niya atong iyaya gusto ilang pangunahan gidman ang pumuluyo ina mo. Ti mayo man kay inang na kwanya to na paathag itong iya sinig kaugalingon. In fact, saludo ko to sa iyaya kay sa unahan tani. Kaya iban diyo, way ganaw, doon nadlocks na, kaya nakulubaan sila kay sa Innovaco. Action firing line. Aside from public officials naton diri sa probinsya sang Negros Occidental, ang pila ka mga BHERTs naton sa mga barangays naton na bakunahan naman gani mo. Ti amat-amat lang hasta makalabot gid sa pinakadalom nga mga utod naton sa community naton ang pagbakuna mga kaksyon. Action firing line. Last 8:17 na sa aton sa nga pagpangalaga ng nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang may Firing line. Last 8:18 na sa aton sa nga pagpangalagad pagbalik naton karon check naton kon nga natawag nga ara na sa second wave ang syudad sa Bacolod kon COVID-19 ang pagahambalan. Action firing line. Do ka kulol ba no nga natawag sina anong sitwasyon ayhan paton pagbalik dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Kalbo dolar is paras. Gadula-dula naman odyon nyo. Ay gali nga kabati ba na Sir El Rey daw do ka kusog ba lang sir no? Ba siguro sa iya nga plastada to. Paki-check lang sa imo nga data da sir. Sige. Alex Montesa kanamit Sir Bry magkadlaw si Miss Bea daw ginakagat sa subay sa liog. Si Bea man. Suset Pahi Marhen nagamonitor man sa Barangay 30. Sonia De La Torre Delgado, thank you, Ged. Nonoy Castanida, Sir Bry, good PM. Siguro kung papilion ni ang mga politik, hindi na sila magpabakuna sa Sinovac mo. Halini nga dalan sa halini daan sa China, kaso lang sugo ni lulo nila sa nasyonal. Bon Ignacio, good evening, Sir Bry. Ari naman ko nagamonitora. Ignacio, si Bon Ignacio sa La Carlota. Salamat. Noel Ominia, Action Bry. Monitor lang kami di Laura, Barangay Pacol, Bago City. Gary Umania, sang Barangay Bagroy. Kay Kyle Nicole Chrysel Leon Umania, Makahang. Okay. Kano Orita. Good evening, Action Bry. Monitor lang ko program mo. Damo nami mag-comment sa radio pero don't know sa actual applications if true or not, as in their case may be hoping hindi lang mag-boomerang. Keep safe and God bless. Julius Rayner Istares nagamonitor man. Naman niya okay gid ang Sinovac. Arlen Pineda, thank you gid. Julius again, thank you. Araman si Vladimir Burgos Lupes. Good evening, Sumbray. Great ko lang. Ay, galumpat siya. Si Mama Wenny Burgos, kag sister ko na si Wendy Burgos, ang Biscom Binalbagan. Always ginigapamati sa amon. Salamat. Si Dads Aberia, Action Bry, thank you gid kay kada gabi may latest gid nga topic kag bisita gina-interview. Well informed gid kami, pirmi, watching Barangay Sumag.
Thank you, good. Ginatingwaan gina naton at least may ara kita sang brand new nga mga balita, no? Michael John Season, naga-monitor man, greet niya lang si Dennis Richard Tiburuma, kag tanan nga EFC members, Ma'am Vanessa Mayo, Kelly Gilly, Bia Jonathan, Alex Montesa from Chato Elias, Paranaque. Gracias. Thank you. Dads Aberia again, Action Bright, thank you good sa mga, okay, nabasa ko na, thank you good. Thank you. Okay. Bernadette Lacson, nagatutok man. Warren Ortiz Araman. Si Miss Beautiful Eden Abuso Bea. Okay. Si Bea na sa gali. Heidi Lamera, nagamonitor man. Dula-dula ton audio nyo. Ay, gali. Once nga nagabasa ko, ma'am, may ginabasa ko na nga kwan inang endorsement. Hindi siya pwede nga i-on air through FB Live. So, may ara na sa dalawang ginasulat nga this portion, Action El Rey, no? This portion is muted, no? Ara na siya, ma'am. This portion is muted. Pero a sort of 1 minute lang na siya. Kadali man, wag kalambot daw seconds man ang gani. Pasensya gid, ma'am, ha? Pamati gid si Miss Camidi sa Estefania, sang sister ko. Salamat, Madam Heidi Lamera. Okay, sige. Marelax ko for a while, pagbalik naton. May dugang tanga balita, ha? Standby ka mo, paki-share lang sa program ta. Salamat. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan anong ang kahintangan.
responsable at pagbalita. Pagdayon nga ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na
Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:31. Ginaendorso ginaton sa inyo mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Aryo, ang mga panamyaw pagin nga iban subong nga gabi sa aton sini nga pangalagad. Mayong gabi lang kay Madam Ida Riosora mga kaksyon dira sa Banwasang Morsya. Si Nanay Linda kag Tatay Idi salamat gid sa pagmonitor. Teresita Constantino Agra naga-monitor man. Vanessa Mayo naga-monitor man, ginag-greet niya lang sa mayong gabi si Michael John Season, Alex Montesa, Noel Amar kag Milail Oligo sa halin ini sa Minnesota. Thank you gid. George Gargasira naga-monitor man sa aton sa pagpangalagad. Si Wendy Caras naga-monitor man sa Barangay Lantad, Silay City. Mayong gabi gid, na? Okay, ang iban pari na. JM Sniper naga-monitor man, Family Romero kag Prado sa Barangay Binobuhan, Bago City. Labi na gid sa kay Isay. Salamat. Naga-email ko no. Vanessa Mayo, Action Brian Morden nga ang nagalumpat ini kay sa virus ina bala ang mga ga-advertise dira nga comment sa aton hindi ya muted inyo. Hindi may person gid nga naga-mute kami. May ara ang nagalumpat nga kwan gina mono komandi kong kisa ang mga inyo sila nga chat or greetings kay kwan abi no may nagabutang sang ilang negosyo no. Sir Bright tani buwas makaupod ka man sa CP naton buwas buwas tani no galing buwas action an ang CP ta las 9 sa las 11 no. Oo, may ara ko kwan buwas oy. Happy to inform gali. Thank you gid no. Awardee ako buwas. Subong ko lang naging sugid. Awardee ako action an sa isa ka sa Philippine Army no. So may virtual kwan buwas nga pag-distribute sang award pero hindi mo mabaton kay virtual lang. At least ara ka no. So imuno ko lang kay Action Rex Kantong kag kay manager nga awardee sa Action Brian Morden. Buwas nga adlaw pati gayunon ini salamat gid ano sa Philippine Army. Action Firing Line. Thank you gid sa pag-award sa aton nga nakita nila nga aton sini nga effort kay ginahimo to inform the public no. Si Heidi Lamera naga-monitor man sa Estefania upod sang sister niya. Thank you gid. Si Liam Gostin Diaz naga-monitor man si Romel Diaz. Greet niya gid salamat sa pag-monitor. Sige, Aryo. Las 8:35, isa ka balita diri sa Bacolod mga kaaksyon. Kung subong adlaw ang ginpagwa nga record or data sang Department of Health, mga kaaksyon, amo nga ang syudad sang Bacolod may ara sang medyo nubo-nubo na, no? 38 ang local case, 5 ang LSI. Kung itotalon mo siya is 43. Mga kaaksyon, tido ka nubo-nubo na ni kumpara mo sa tagsubra isa gatos. Action Firing Line. Tinako gid pasalamat ginaton sini kay sa mga trabaho bla sa ngaton sini nga mga public officials labi na gid sa EOC da. Oo, aton sini IETF, mga barangay officials ta, task force disiplina, tira tanan under sa administration ni Mayor Bing Linardia. Ang Negros Occidental sa 64 ang local case kag duha ang LSI. Pamay kinaganubo-nubo siya. Now, diri sa Bacolod kaina na mention
ni chairman sang EOC mga kaksyon, City Ad M. Ang, nga parang awa niya diri ara sa second wave na kita kon COVID-19 ang paghambalan. Firing line. Grabe no, adlaw-adlaw ginakuha na nila, iya mo, adlaw-adlaw ginatali na dila nila da mo. May gina-check na da sila, may comparison na sila nga ginahimo dira. That's why nga nakamuno ka nakambal si City Administrator Im Ango, ang Executive Director sang EOC, nga second wave na sang COVID-19 ang bakulod mga kaksyon kaina. Uy, grabe no. Kisang Abril 2021 kag August 2020, naka-record sang ang COVID-19 na napawa na, no? Kag na-flatten ini ang COVID-19 cases syudad sa Bacolod sang simana gilamang sang Marso, una nga simana sang Marso, pero tinagbalik naman ang pagsaka sini mga kaksyon. Aring interview kay Ma'am Im-Ang, pabati ta sa inyo. Ang aton nga cases for the month of April, halos nilabot na 1,400, no? Mga 1,386 na kita for the month of April. Okay. Kumparar mo sa 1,244 lang sa August. So, na-surpass na natin ang August, which was the highest, second highest cases natin sa pandemic ni ini. No, ang pinakataas sa September, yapon, pwede ka na paglabuton kay sobra na 2,000 ang kaso natin in just 1 month. Uh-huh. So, but ang consolation ka lang diri is that 1,386 cases for the month of April. Alos 88% na asymptomatic or mild lang, very mild ang mga symptoms. So, do pero lang ginatrangkaso, no, do pero lang nga may ara ka lang ginaubo ka lang. Kag nag-resolve ba lang after a few days, wala masyado sang symptoms na moderate or severe. So, wala nang ato na consolation there. At the same time, ang aton readiness kumpara sa last year, sa August, na medyo amo gito ang time nga nangayo na to ayuda si Mayor Bing sa national government. Kaya tungod nga at that time wala kita sang logistically hindi kita preparado. Yes. Wala kita mga isolation centers, hindi pa handa ang atong mga isolation centers. Well, asubong, kumpleto kag preparado ta. Ang isolation centers are in place. Atong mga hospitals, although puno man sila, nilapot kita 75% ang atong utilization sa mga COVID rooms kag COVID beds sa mga hospitals. May ara kita midway facility na step up as well as step down facility nato. In short, kung nagahulat pa ang pasyente sa kwarto sa isang hospital or an emergency room, kung mild lang ang iyang symptoms, pwede siya ay dalon sa midway facility nato sa Alihi. May doktor kita dito, may mga oxygen tanks kita dito, pwede siya anay madapatan sang nagakaigo ng mga interventions antes magdalon sa hospital or by the time na mag-available na ang room, nadapatan na siya sang at least, no, hindi na maglala anay ang iyang mga symptoms. Yes, ma'am. Ma'am, okay, amo na ang porsyon makaksyon sang interview naton diri sa Aksyon Radio man kaina sa kay Madam M. Ang mga kaksyon. Kabalo kang pinaka-latest nga report na labot sa 1,300 na 800 o kon 1,386 ang COVID cases sa syudad para sa sininga bulan ginlamang samtang 1,444 sadtong Agosto 2020. Di tuman na gidmantod kalayo sang distansya niya kon ng tawon mo na. Amo-amo man sa probinsya sang Negros Occidental nga naglabot lang tuya sa mga meal size last year, pero subong niya sobra 2,000 na, no, ang kadamuon siring COVID-19 cases mga kaksyon. Kag sa nambal naton sa inyo ang nagratsada diri, hindi paya kay may ara sang travel history, kundi mga laton-laton na gidlang sa komunidad. Kag ang iban diri nakuha ini sa mga pagpang-swab test mga kaksyon sa mga kompanya, sa mga government employees, dira na ibalaan. Kag ang aton man gani mismo nga kapulisan diri sa Bacolod, may isa ka police station nga halos na ubos sila nga nagpositive.
Sa probinsya, amuman, may mga kapulisan man nga ang apat gani ara gid sa hospital, pero ara na sa recovery nga stage ini sila. Okay, may nagidlayo nagidman sila sa katalagman. Ini sila, according sa report, nga nagakabatsyag lang sila aksyonan sang ubo kag sipon. Sang gin-swab test ini sila, positive gid yan ni COVID-19. Action firing line. Magluwas sina ti magambal kita nga asymptomatic again. Why kakbalo nga may virus ikaw ni COVID-19 wala ka gid sang may ginabatsyag bla. Ti mayo man na gani kay ang resistensya mo ang imo sining nga immune system mabakod. Pero until when ikaw nga magdala-dala sina kagang budlay sila kun ara na sa lawas mo, ang mga tawo nga matupad mo, matubang mo, makaptan mo, nga manubo ang resistensya sang kaugalingon, matransfer ni siya didto iya kag amotong madisgrasya. Action firing line. Rason nga ang tanan ginahimo gid subong sa aton sa nga mga public officials mga kaaksyon. Hindi gid ta magduha-duha kag maglahog-lahog gid. Sining kay COVID-19 is true, real, according iya sa aton sining mga utod mga kaaksyon. Firing line. Nga naka-experience na siya tuod na hindi ta maglahog-lahog sini, no? Ti tanan nga mga diskarte subong sa mga opisyalista nga naga-uyat sini ginahimo gid nila tanan. Pero diri sa Bacolod subong mismo mga ultimo nga mga sibilyan nagakakuha, may mga kuhaan sila nga mga litrato ginabutang sa social media. May mga utod gyapon kita nga way gid nagasunod sa ginatawag nga distansya. Action firing line. May litrato gani nga nakuha migot. Ginlitratuhan niya ang grupo sang aksyonan, Task Force Disiplina. Sila man mismo way ga distancing. Action firing line. Amo nang mabudlay sa aton dira, no? Amo nang mabudlay sa aton dira nga nagapa-implementar sang disiplina pero nalitratuhan man nga way man sang disiplina. Action firing line. Sa probinsya sang Negros Occidental, tindi matago, may ara gid sang mga ginasaway man sang kapulisan. Pero wala sila ginapangdala sa mga police stations. Ginareprimand lamang ko ba ambal nga next time di nyo na paghimuon ha? Next time di ka mo magdikit-dikit di. Madakpan ka mo liwat, pabayron ka mo. Or hindi gani community service ka mo. Di mag community service, kada ka kapoy naman nga dapat itrabaho mo na para sa pamilya mo. Nag-community service ka bangod sa katamaran sa social distancing mo. Action firing line. I-avoid tanan-tanan kay kadamo sa benepisyo nga makuha mo sa ginatawag nga physical distancing mga kaaksyon. Last 8:44. Action firing line. Sige, amo to kay nang sa probinsya to, amo tong damo-damo man no. Ginapaabot naton nga masunod nga mga semana, magjutay-jutay naman siya no. May gahambal gani nga damo na ni subong nagpositive kay damo nagkalatrang kaso bangod sa mainit nga panahon. Okay man na nga mga pananawan inyo pero amo lang na hindi lang kita magsalig. Action firing line. Last 8:45 mga kaaksyon sa ato nga pagpangalagad, balik kita dugay-dugay sa dugang pagid nga mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Liberte Beniten Obaldo naga-monitor sa Barangay Mansilingan. Salamat gid sa pag-monitor, no? Teresita Constantino Agra. Thank you gid. Okay. George Gargasiran, avid fans ginato, no? Thank you gid. Avid fan rather. Thank you, Brother Michael John Season. I'll put you on my list starting right now. Lulz, padayon lang, bro. Thank you. JM Sniper, nabasa ko na. Thank you. Sige. Sige. Okay, sige. Diraan tanay asta. Kay ma-commercial kita na, ha? Sige. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D.
dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro, at A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, Action Radio Philippine Standard Time, las 8:56. This time check is brought to you by
Dayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaendorso man nato ng DTX 500 capsule sa pag Maayong kabilang sa kay no George naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad. Si Madam Emily Ponce Araman naga-monitor man si ang Baira Salgado dira sa may Purok Rosal, Barangay Takuling. Araman si Liam Justin Diaz. Tamyaw man kuno nagapamati si Melanie Diaz. Merly Gonzaga, good evening, Sumbray. Monitor lang program mo. God bless lang kag stay safe always. Salamat kamo mandira. Joseph Oria Araman. Noel Amar, good evening, Sumbray. Tamyo ko friend ko si Vanessa Mayo Kelly Gili. Si Milal Oligo, John Season, Bia Jonathan, kag Dennis Richard Tiborama. Thank you, kid. Francisco Guangco, si Ruel Tureno, ginatamyaw ya sa Talisay City. Sinong Fred Tugaf Jr. naga-monitor man. Ambalya, sinong available buwas ko na magbakal sang Talaba sa SM Talabahan sa Pumuloyo kuno sa Barangay Salvacion ha. Mga suki da kuno bakal na to Talaba. Maayo siya, may advertise sa subong nga gabi. Namin ang Talaba guro ni Manong da, hindi pa rin sa Talaba sa likuan daw. Na daw do mga kuko ko lang ang lago. Why na kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team. Sa pagpangunan Action Rex Cantong Station Manager suno na magbanwa. Sa technical side we have Action Nelmar Madera mga ka-action. May kabilang kay Bob Zunom kag Romy Agsam. Si Bobby galit ni Munoz na baliktad aming ngalan namin sa Talisay. Upod ba si Sir El Ray Dotilios maka-aksyon ang aton sa day IT expert. Salamat gid sa naga-monitor kag si Madam Ann, Action Ann Defensor subong gabi. Pero ti sa mamingwet kay isda kay double kill gid gwaya. Nakagta na sang taga si Paon yung pati. Nag-aimbitar makita sa pag-monitor karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more din nagapasalamat gid. Magilibati tabwas sa mamagyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!